Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Marso 6 tuig 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita Aksyon and Defensor. Kakaron sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal, banwa sang Morsha handa na sa simulation exercise sa COVID-19 vaccination. Sineco ginaparehistro sa CDA. Kag sa aton balita national, DOH game kumpirmar ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa mga hospital. Nabilin nga AstraZeneca vaccine maabot buwas nga sa gabi. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Dr. Pinoy. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, Number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, Number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin.
hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan. Radyo Philippine Standard Time, alas 6:15. Kakaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal, preparado na ang lokal nga panguluhan sa Banwa sang Morsha na sa natalana nga simulation sa coronavirus disease o kon COVID-19 vaccine o kon COVID-19 sa maabot nga Marso 12, 2021. Sunod kay Mayor Jerry Rojas, ginpastar na ang Kansilayan National High School nga dito patigayuno ng among aktibidad. Ginpasalamatan naman ni Rojas ng provincial government nga sila ang napilian agod preparahan ang vaccination sang probinsya. Una sini sa Banwa kung tanis ang kando ni patigayuno ng simulation apang ginsaylo bangod sa kalayuon. Ay baluan, ang probinsya nagpainsang kapin sa 27 milyones pesos agod ibakal sa makuna sa AstraZeneca. Liwat nga nagpasalamat si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa mga tawo nga mo ang nagpanguna sa pag-away sa coronavirus o kun COVID-19 sa bugos nga tuig. Gintubod ni Lacson ang mga frontliners, managers kag sa mga ginhatagan sang trabaho samtang nagapag-away sa mga virus. Suno sa gobernador karon sini isa naman kapag panghangkat ang pagpatigayon sang bakuna sa publiko. Ini ang ginpalayag ni Lacson sa ginpatigayon ang meeting kaupod ang mga individual sa diin ginaistoryahan ang paghanda sa palabuton nga vaccine simulation sa Banwa sang Morsha sa maabot nga Marso 12, 2021. Sa iba nga balita lokal, ginlansar sa ungadlaw sa pila ka mga member consumers owners ang Movement for Seneco Ownership o MCO para kampanya nga ipairehistro sa Cooperative Development Authority kon CDA ang Seneco. Ang Seneco sa karon yana sa idalam sa National Electrification Administration o NEA.
Suno kay Attorney Cesar Viloria Jr., ang chairman sa movement, madamo sa benepisyo sa tion niyang Sineco ang marehistro sa CDA. Lakip na diri ang posible hindi na pagbayad sang taxes nga ginapatong sa mga konsumidor, may mga rebates kag dividend, mapaiwan man ang mga unnecessary charges kag iban pa. Ginehemplo ni Viloria nga sa tion nga magpasar sang resolution ang board kinahanglan pa ini sang approval sang NEA ikumparar sa CDA nga wala na ginaregulate. Ginklaro ni Viloria nga wala sang pamulitika sa ilang nga ginaduso kag ginpahayag naman o kung samtang ginpahayag naman ni Roy Cordova ang miyembro sa board tuyo sang sili nga kampanya nga maproteksyonan ang Sineco, mga empleyado, magkabenepisyo ang mga konsumidor kag iban pa. Lakip sa proseso para marehistro sa CDA ang mga pagsumiter sa mga nagakaigo nga dokumento kag sa ulihi pagpatigayon sang plebisito. Sa karon nagatutok ang movement sa Education and Information Campaign para maedukar ang publiko bangod nagakinahanglan ang ila suporta. Sa dugang pa nga balita lokal, gintawag ni 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Michael Samson nga peke ang extortion letters gikan sa Apolinario Gatmaytan Command sa idalom ni Juanito Magbanwa nga ginapatatag sa mga sa mga negosyante sa Southern kag Central Negros. Sa pagpangusisa ni Samson, na-discover nga kahimuan sa mga sindikato ang nasabit nga sulat sa diin. Ginusar ang ngalan sang isa sa mataas nga leader sa New People's Army sa Negros nga si Juanito Magbanwa. Ang tuyo, amo magpamintaha sa mga negosyante. Nanawagan naman si Samson sa mga nagkalabiktima kag nagabaton sa extortion letters nga magpaigangod sa otoridad para sa entrapment operation nga pagahimuon. Sa katapusan nga balita lokal, ginpanginwala ni Apolinario Gatmaytan Command spokesperson Juanito Magbanwa ang report nga sa ilang naghalin ng extortion letters nga ginpadala para sa mga negosyante. Sunog kay Magbanwa, dako ang posibilidad nga naghalin ng extortion letters sa mga militar, pulis, RPA, ABB kag mga sindikato nga tuyo, gubaon lamang ang imahe sa New People's Army. Samtang, ginpasalamatan naman ni Magbanwa si 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Michael Samson sa paglaro sa iyang ngalan. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Sa aton mga ka-aksyon, kung ginapangita dira nimo epektibo nga supplement para isa hypertension, diabetes, may ko dira nga dugo nga Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Siya namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahilangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:26. Kakaroon sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita national. Ginpakalma sa Department of Health ang kahangawa sa publiko angod sa report nga hindi epektibo ang AstraZeneca COVID-19 vaccines batok sa South Africa variant. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginpasiguro mismo sa World Health Organization nga epektibo ang AstraZeneca sa nagkalain-lain nga lugar sa paglaptas ng South Africa coronavirus variant. Dugang pa ni Vergere, kinahanglan mahangpan sa publiko nga ang mga nagaistorya sa negatibo sa efficacy ng AstraZeneca nagbase lamang sa isa ka pagtuon sa diin magamay lamang nga populasyon ang nakalakip diri. Sa Miyerkules, ginaligar ni molecular biologist kag Octa Research Fellow Father Nicanor Astraco nga ang AstraZeneca vaccines wala sang kinalain sa pagbakuna sang tubig sa COVID-19 patient nga positibo man sa South Africa variant. Ang palayag nga wala naman ginupdan sa Octa Research Group. Gin-confirmar sang Department of Health ang pagsaka sang numero sa COVID-19 o kung sang COVID-19 patient sa hospital sa nakaligid nga semana. Kalaging handa public briefing gin-confirmar ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere ang report apang wala ginupdan ang posibilidad nga may second wave na sang COVID-19 sa pungsod. Gin-klaro man ni Vergere nga wala sang koneksyon sa pagsaka sa kaso sang COVID-19 ang vaccination rollout nga ginpatigayon sang local government units.
Ginanunsyo ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga mag-abot buwas nga adlaw Marso 7 ang nabili nga 38,400 doses sang AstraZeneca COVID-19 vaccine. Suno kay Galvez, ginasaligan nga mga alas 7 sang gabi mag-abot ang bakuna. Webes sang gabi sa nag-abot ang una nga shipment sang bakuna kang ini ang ginarakipan sang 487,200 ka doses. Sa nabaluan, nagpromisa ang World Health Organization-led COVAX facility nga maghatag sang 525,600 doses sang AstraZeneca vaccine sa Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, masobra 13,000 na health workers ang nabakunahan sang COVID-19 vaccine sa pila ka adlaw humalin sang nag-umpisa ang vaccination program sa Pilipinas. Sudo kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, tubtub las 6 ang hapon Biyernes, may 13,639 ka health workers ang nahatagan sang bakuna sa 39 ka vaccination sites. Ginasaligan naman ni Vergere nga magasaka pang kadamuon sang health workers nga mabakunahan subong nga nag-abot na ang AstraZeneca vaccines. Samtang 61 naman sa mga ginbakunahan ang naka-eksperyensya sang adverse effect. Sa balita, nasa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Kag inyo ginpamatian, nakabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Sabado, Marso 6, tuig 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.